Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano amangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa takna ng alas 5 sa hapon. May hapon mga kabombo, yari naman pagdulong namon sa inyo sa mga dalalako bago mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong daw Webes, Petsan Webes sa bulan sa Disyembre 3, 2021. Sa aton si Christmas Countdown, mayara kita sa 16 dias nga nabilin antes magabot ang adlaw sang Pasko. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Negosyante sang prutas, gintiro samtang nga naga maneho sang truck sa syudad sa Silay kay inasang aga, gilayon nga ginbawian sang kabuhi. Department of Social Services and Development nagpanawagan sa publiko nga hindi pagpatihan ang text messages nga nagapahibalo nga i-claim na ang unclaimed COVID assistance. Samtang ladder rise assistance sa mga nagaedad 80 anyos pasaka sa syudad sa Bacolod, ginaproseso na sa Department of Social Services and Development. Numero sa registered voters sa syudad sa Bacolod sa 2022 elections nagsaka sa basaba 4% kay paanggid sa 2019 elections. Mga manugbaligya sang firecrackers sa Bacolod ginpaidalom na sa fire drill. Wala pa naga-display sang baligya sa reclamation area. Kag mga order nga Christmas parol sa mga inmates sa Western Visayas mas nagdamo na subong tuig kay paanggid sa tuig 2020. Apoy at mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Dejesus.
Madrigal. Sa ito nagapaunang nga balita, patay ang negosyante sang prutas matapos gintiro samtang nagamaneho sang counter truck sa Luna Street, Barangay Mambulak, Sila City, pasado las 10 kaina sang aga. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang hepe sa Sila City Police Station, magaparking kuntani sa isa ka balay sa lugar, si Leopoldo Agodon, 52 anyos ka residente sa Barangay 1 Sila City, sa inali ng iningagin palapitan sa suspetsado kagintiro sang 4 ka beses. Naigo sa nawala nga bayan sa lawas si Agodon, kag bangon nga nadulaan na sang control sa salakyan, nagbalagbag sa kanal ang truck. Bangon sa 4 kaigo sang balas sa lawas si Agodon, ang dead on arrival sa Teresita Lopez Halondoni Provincial Hospital. Sa pag-usisa naman sa investigador sa mga residente sa lugar, nagsakay ang suspensado sa motorsiklo kag nagpalagyo padulong sa sur nga bahin nga direksyon. Wala naman sa kaupod ang suspensado, na recover sa crime scene isa ka empty shell kag 3 ka cartridges sang caliber .45 pistol. Based on their initial investigation conducted, ang biktima ni nagadrive siyang canter truck and about to park or enter a certain place or resident dera, and then suddenly ang lone gunman approached him and fired successive shots and hitting in the side portion of his body, left side portion, and recovered pieces of evidence. In the scene of the incident are the 1 empty shell and 3 cartridges of caliber .45. Ang gabayan sa pagpahig ni Police Lieutenant Colonel Robert Petate, hepe sa Silay City Police Station. Sunod sa hepe, wala sang previous police records si Agodon. Sa garon, ginatumod pa sa mga otoridad ang motibo sa krimen na pang wala ginadula ni Petate, ang personal nga anggulo o kung angon sa negosyo ang kabangdanan. Si Agodon ang mayara sang fruit stand sa syudad sang Silay. Nagpanawagan ang Department of Social Services sa Development sa Bacolod sa mga senior citizens kung sa ilang mga himatang hindi pagpatihan ang mga text messages nga nagapaybalog ang proseso na ang wala na claim nga COVID assistance. Una din nagpaandaman ang Department of Trade and Industry nga hindi pagpatihan ang mga text messages angot sa unclaimed assistance sa baylo i-delete ini kag i-block ang numero. Sa tabi sa Bombo Radio kay DSS the head Pasita Tero, wala nagapadala sa mensaheng DSWD angot sa unclaimed financial assistance. Suno kay Tero, wala na nagaparagtag ang DSWD sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program kon SAP bagod na ubos na ang pondo nga gin-provide sa Bayanihan 1 kag Bayanihan 2. Aminado si Tero nga may mga nagreklamo nga wala nakabaton sa ayuda sa idalom sang SAP. Suno sa DSSD head, ang screening sa kadwa nga trans ang gipadagan sang Central Office kung ang benepisyaryo ang nakabaton sang ayuda sa ibang ahensya sa gobyerno hindi na ini kwalipikado sa SAP. Kung na ospital naman ang isa ka individual bago natapikan ini sang COVID kay wala na sakop sa package sa PhilHealth sarang ini nga makaproseso sa idalom sa assistance sa individuals in crisis situation. Apang nagadepende naman ini kung nagadepende naman ang paghatag sini sa pundo sang DSWD kag sa LGU. Kung cover naman sang PhilHealth hindi na ini makabaton sa ayuda sa idalom sang EICS. Kay kung senior citizen na nag-refer sa mga unclaimed checks nila or unclaimed nga financial assistance, hindi na yatuod. Oo, natapos na to yung aton nga social amelioration program, no? Kag si damo magani ka pamangkot nga damo wala makakuha sa ilang bayanihan to kap na second trans, no? Si Pasita Tero ang head sa Department of Social Services and Development sa syudad sang Bacolod. Samtang ginaproseso naman sa Department of Social Welfare o kon Social Services and Development o kon DSSD ang ladderized o kon amat-amat nga pag-release ng financial incentives sa mga centenarians sa syudad sang Bacolod. Sa idam sa City Ordinance na ginaprobahan sa tuig 2019, ang nakalabot na sa edad nga 80-89 anyos ang makabaton sang tag 10,000 ka pesos samtang may isa pagid ka 10,000 pesos sa pag-abot sa edad nga 90-99 anyos kag 80,000 pesos pag-abot sa edad nga 100 anyos. Sa interview sang Bombo Radio kay DSSD head Pasita Tero, ini ang una nga tuig nga ginpatuman ang ordinansa sang 4 million pesos lamang nga budget nga napain. Bagon sini ginatagan sang prioridad ang paghatag sang 10,000 pesos sa mga nag-edad na sa 90-99. Ay sa ka senior citizen ang 3 lamang ka beses nga makabaton sa ayuda tubtob sa edad nga 100 nga gilakipan sa 2 ka 10,000 pesos kag isa ka 80,000 pesos. Agon nga ma-qualify ang senior citizen, dapat nga mag-presentar sa Certificate of
indigency o kon ang residency nagikan naman sa ginaestaran nga barangay, birth certificate o kon baptismal certificate, senior citizen ID kag dapat nga nalakip ang ngalan sini sa listahan sa mga beneficiaries ng social pension ang ginatag sa DSWD. Sunod sa Sekretero ang makabaton lamang sang ladderized incentives amo ang wala nagabaton sa pension nagikan sa iban nga ahensya sa gobyerno kag wala sa ayuda nagikan sa iban nga miyembro sa pamilya. Sa tion nga maluya na gid ang tigulang sunod kay Tero, ang mga requirements ang sarang nga mapasa sa miyembro sa iya sini nga pamilya. Nagahatag man kita ladderized program sa aton nga mga senior citizen na naga-edad 80 hasta sa 99 years old, no? Okay. Ladderized centenarian nato na nga benefit sa aton mga 80 years old to 99 years old nga mga tigulang nga tigado, bedridden, ill, wala sing may nagasabod sa ila. Ang dugang pagpahig ni Pasita Tero, head sa Department of Social Services and Development. Gining hingagaw sa Department of Social Services and Development nga mahatag ang ladderized incentive sa mga senior citizens sa syudad antes matapos ang subong nga tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay DSSD Head Pasita Tero, masobra sa 300 ka mga application sa nabaton sa iya opisina subong apang bangod 4 million pesos na ang budget nga napain subong nga tuig para sa incentives 400 lamang ka mga senior citizens ang matagan subong nga tuig nga amo first year sa implementation sa ordinansa. Bangod hindi retroactive ang ordinansa nga nagaedad subong sa 90 tubtob 99 anyos makabaton lamang sang 10,000 pesos amuman sa nagaedad 80 tubtob 89 anyos kag isa ka gatos pasaka. Suno kay Tero, dapat buhi pang senior citizen sa adlaw sang release sa ayuda bangod kung nagtaliwa na ini hindi na makabaton ang pamilya sa anto man sa probisyon sang ordinansa. Kung makasarang pa ang matigulang suno sa DSSD Head, dapat personal nga batunon ang ayuda apang kon bidride na ini igadulong na lang sa DSSD ang cash incentive sa ilang puloy-an. Sa karon prioridad sang DSSD ang mga nagdad 90 tubtob 99 anyos apang kon may bilin pa nga pondo kag wala sang bay applicant sa sining age bracket iga cater naman ang mga nag-edad sa 80 tubtob 89 anyos. Nagalaom naman ang DSSD nga madugangan pa ang pundo para sa masunod nga tuig agud madugangan man ang numero sa mga benepisyaryo. Ang paghatagay namo nagsiguro kay the process pa panisubong mo Berlin sa tanan nga nag-apply. So probably before the year end, before December end, may ara na kita nga ihatagan sila. First year ni ma'am, no, sa implementation? First year, yes ma'am. First year of implementation. So, bali wala pa gid sang may nahatagan? Wala pa. Amo pa lang gid ni so far kung madayon gid na. Ang dugang kapagpahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Samtang nagsaka sa 4.6% ang numero ng registered voters sa syudad sa Bacolod sa nagapit nga 2022 national and local elections kung ipanggit sa 2019 elections. Sunod sa kay Bacolod City Election Officer, Attorney Katrina Tino Cania, 327,403 ang registered voters sa syudad sa Bacolod, santo naman sa Election Registration Board meeting. Iniya mas mataas sang 4.6% kung ikumpara sa 312,000 ka mga botante sang tuig 2019 nga piniliay. Bisan final na ini nga numero sa mga botante sunod sa kay Kanya, hindi pa maka-release ang COMELEC Bacolod sa listahan sa mga aspirants bangod nga kinanglan pa ang approval sa COMELEC and Bank Angot diri. Nagdugang man ang numero sa cluster precincts bangod nagsaka ang numero sa mga botante kagin panubuan man ang numero sa mga botante sa isa ka cluster precinct bangod sa COVID restrictions. Sa tuig 2019, 1,000 ka voters ang kada clustered precinct apang subong ginhimo na lang ini nga 800. Bangod sini 450 na ang clustered precinct sa Bacolod nagikan sa 360 tubtob 400 sa tuig 2019. Madugangan man ang numero sa mga miyembro sa Board of Election Inspectors ukon mga BEIs nga mo naman ang mga manunudlo. Buwas nga daw tubtob sa masunod nga semana magapaligay na ang opisina sa Provincial Election Supervisor sa training sa election officers kag sundan ang bahin sa training sa mga BEIs. Ang binutuhay sa Mayo 9 magasugod las 6 sa aga kag magatakop las 7 sa gabi. 327,403. Mga 4.6%. Last time is around 312,000. Yes, mayroon siya aton nga final nga list sa aton nga registered voters, total registered voters sa Bacolod.
Okay. But of course, we cannot still yet furnish the list sa mga nagapangayo. Wala nag-request ng aton, like ang aton nga mga aspirants. Ang kabahin naman sa pagpahayag ni Bacolod City Election Officer Katrina Trinucania. Sa iban pagid naton sa nga mga balita, handa ang provincial government sa Negros Occidental para sa second league sa National COVID Vaccination Days sa Disyembre 15 tubtob 17. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ricardo Diaz, masaming masako ang LGU sa COVID vaccination bisan wala sang National Vaccination Drive. Sunod diri wala na nagaulat ang Kapitolyo sa Disyembre 15 bago tinutuyo nga malabot gidayon ang herd immunity sa eligible nga population. Aminado man si Diaz nga dako ang impact sa National Vaccination Days. Pagod sa announcement sa national government ang odri kon sa diin mas madamo ang nagapabakuna. Suno sa provincial administrator, handa ang Kapitolyo nga mag-deploy sang tanan nga logistic support kag manpower nga kinahanglan sa mga local government units para sa national COVID vaccination days. Una na nga ginpahayag sa DOH nga 7 ka milyon ka matawo ang target nga mabakunahan sa Disyembre 15 tubtob 17. It's a matter of awareness and a matter of convincing kaya lain pagid ang dating when it comes to announcing a National Vaccination Day Part 2. So kami naman sa province, we are ready for all logistical requirements ng LGUs, manpower, kung kinahanglan vaccinators. We are ready to deploy and we are ready to respond to whatever needs ng ating mga LGUs. Ang kabayan sa panig ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ricardo Diaz. Samtang nakapadagayon na ang Bureau of Fire Protection ng fire drill sabay sa mga vendors nga nagabaligya sa firecrackers sa reclamation area kadungan sa nagalapit nga pagbulag sa tuig 2021. Sa interview sa Bombo Radio kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, ang Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station, ginalauman nga makakuha na sa special permit nagikan sa BFP ang mga vendors subong adlaw. Naibalohan nga antes makabaligya dapat nga may special permit nagikan sa LGU, BCPO kag BFP ang mga vendors bangod kun kulang ini ang violasyon sa lei. Sa Disyembre 1 nagpatukod na mga vendors sa structure ang mga vendors sa tupas sa St. John Paul II Tower sa reclamation area kag naka-inspect naman diri ang BFP. Kadugan sinigi pa ilaluman ang mga vendors sa fire drill agud nga may idea may ini kung ano ang ilang himuon sa tion nga may sunog. Nagkonforme man ang may ini nga hawanan ang mga hilamon sa palibot bangod kon may grass fire magalupad ang aliparok sa mga nagabaligya kay ini ang delikado. Ginpanugyanan man ang may ini nga putson gid masami ang ilang nga baligya agud nga ini ang hilway. Nagalaw naman ang Fire Marshal nga sundon sa mga vendors ang precautionary measures agud nga hilway ang ila nga pagbaligya. Monday atong inspection naton ang nila to place at the same time ang mga tanan nila nga member nga nagpatuko dito sa structure i-involve naton sa drill ma'am yung fire drill naton sila dito para atong mga gin-set up naton sa ila ang gintadala naton sa ilang mga protection para just in case kung may matabo gin mga accidentally. Ang kabayan sa pagpag ni Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station. Mas nagadamo pa ang order sa Christmas parol o kon lantern sa ginimo sa mga inmates sa nag-grenade nga detention facility sa Bureau of Jail Management and Penology subong atuig kun ipanggid sa talikdan nga amogid ang pagsugod sa COVID pandemic. Sa interview sang Bombo Radio kay Jail Chief Inspector Jairo Santo Ridillo, spokesperson sa BGMP Region 6, nakaanda na sa mga inmates sa paghimo sa Christmas parol kada tuig agud nga maka-income. Ang Jail Welfare and Development Officer sang kada prisuhan sunod kay Ridillo ang nagapakig-angot sa mga private kag public entities nga naga-order sang lanterns bilang kabahin sa marketing. Depende ban sa patakaran sa prisuhan ang pagbakal sa materials bangod ang iban ang nagapadagyan sang fundraising activity kag iba naman ang nagapangita sang manog finance. Ang tanan nga mga income ang magakadto sa mga inmates. Subong katuig mas nagdamo na ang order sa Rocadillo bangod mas naghalog naman ang movement sa sulod sa prisuhan diri sa Region 6. Aton mga welfare and development officers sa tagsa-tagsa ka jail unit, sila ina ang nag-initiate man sang marketing actually sang aton mga PDL products. So actually so, ang iban ganing mo na gina-include man nila sa ila mga live online selling. So depende na sa arrangement na sa aton sa mga jail units naton. Ang kabayan sa pagpahig ni Jail Chief Inspector Jairo Santo Ridillo, ang spokesperson sang BGMP Region 6. Samtang kampante ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga nagapabiling aktibo ang
ang Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa Region 6. Sa interview sa Bombo Radio kay Major General Benedict Arevalo, madamo na nga mga barangay sa Western Visayas ang nagapatuman sa mga programa sa idalom sa Barangay Development Program kung sa diin 20 milyones ka pesos ang ginabaton sa barangay nga gindeklarar insurgency free. Madamo naman nga mga barangay sa Negros Occidental ang beneficiaryo sini kung sa diin pila na ka farm to market roads ang ginpatindog ilabirigid sa Northern Negros. Iniman ang rason suno kay Arevalo ang madamo ang nagapanawagan nga hindi pagbuhina ng pundo sa NTF-LCAC sa tuig 2022 bangod nga nakabulig na ini sa development sa isa ka lugar. Labinagid ang malayo sa town proper. Sunod sa kay Arevalo, aminado ang AFP nga hindi masolusyonan sa armas kag bala ang pagrebelde sa mga pumuluyo kundi kinanglan nga mabantayan kag mabatyagan sa mga pumuluyo ang social services ng gobyerno. Sunod diri nagapabutyag ang mga LGUs nga hindi nila masarangan ang paghatag sa pundo sa mga barangay nga malayo na sa town proper gari dako ang bulig diri sang NTF-LCAC. Kinakaltas nila 24 billion na allotted sana sa 1,400 barangays nationwide na naapektuhan ng CPP, NPA at 20 million each barangay. Okay. So marami nga nagsasabi na mga LGUs na hindi nila kakayanin magbuhos ng ganong kalaking pondo sa isang barangay na medyo liblib pa. Ang kamay sa pagpahayag ni 3rd ID Commander Major General Benedict Arevalo. Sa katapusan nga balita, nakatumbo sa kalipay ang isa ka Iloy sa Celine Homes, Fortune Town, Estefania, Bacolod City matapos mapilian bilang Daily Joe winner sa 1-2 Panalo. Part 20 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Medi Teles, sa 76 anyos nagabantay inis ang Tiangge sa ginawag ay pangalan kay Inasang Aga. Maramo naman ang nagtawag sa iya agud magpahibalo nga siya ang dalawagan bilang tagdaog. So na diri maswerte gid ang entries nga iya ginhulog sa Dropbox sa studio kag sa downtown area sa Bacolod. Bugod sila ang nagabutan. Ang 500 pesos sa cash nga nabaton sini ang igabakal niya sa dugang nga proof of purchase. Agon makahulog pagid sa dugang nga entries kag magdaog liwat na. Dako man ang bulig sa 650 pesos nga balor sa grocery goods nga iya nadagan. Excited, Jed? Oh, naglupat. Bata ko man daog ka man. Gabantay kid ko sa Tiangge, kapag ko. Kaya mo ito nalawagan ko doon, di pa ko kaya nagburot-burot ang radio. Di ko ito akon man tumala. Tingin confirm pag sa akon nga mga manghutin ng nawag sila dahil sa akon. Damo ko caller. Okay. Ako nagdaog ka to, katuwa. Tulad sa bumbo. Tepiho, gigay mo, gid. So, una nga hatag. 100. Ikaduwa nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Tag. 500. Okay. Ang kabay sa pagpahayag kag pagpasalamat sa isa sa Daily Joe winner nga si Medi Teles. Meron bakal naman sa maintenance high blood 80 anyos nga si Leticia Refe sa Barangay Concepcion. Talisay City matapos makaklaim sa iyang premyo nga 500 pesos na cash kag 650 pesos sa sa grocery goods. Sunod diri wala inis ang kabataan kag madugay naman nga nabalo gani may pamian-pian na ini sa makinanglanon sa ila balay. 100. Ikaduwa nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kag. Ikalima. 500. Ibakal ko ni isang akon maintenance nga bulong. Kag pagkaon kumanda. Amo nang akon ginabakal kay may maintenance ko nga daan nga. Sa arthritis? Sa anang kung maglingin ulo ko daw high blood bala. Okay. May hypertension ka? Oo. High blood dutay Ang isa pagid ka Daily Joe winner nga si Leticia Refe. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Amoy at tumagkaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumalikan aton sining nga mga headlines. Negosyante sang prutas gintiro samtang nagamaneho sang truck sa syudad sang Silay kay Inasang Aga gilayon nga ginbawian sang kabuhi. Department of Social Services and Development nagpanawagan sa publiko nga hindi pagpatian ang text messages nga nagapahibalo nga i-claim na ang ilang claim COVID assistance. Samtang ladderized assistance sa mga nag-edad 80 anyos pasaka sa syudad sa Bacolod, ginaproseso na sa Department of Social Services and Development. Numero sa registered voters sa syudad sa Bacolod sa 2022 elections nagsaka sa masobra 4% kung ipaanggid sang 2019 elections. Mga manugbaligya sang firecrackers sa Bacolod, ginpaidalom na sa fire drill. Wala pa naga-display sa baligya sa reclamation area. Mga order nga Christmas parol sa inmates sa Western Visayas, mas nagdamo na subong nga tuig ko ipanggid sa tuig 2020.
Amoy ito mga kabombo, ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes, petsa Webes sa bulan sang Nobyembre o Desyembre 2021. Kag sa aton sining Christmas countdown, mayara na naman kita sang 16 days. 16 ka adlaw na lamang na bilin, kag Pasko na. Kag standby ka mo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition, upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal, para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, aton siningan news analysis may tigulo, Paskwa. Pila na lang kanabilin nga simana, magasilibrar na kita sa pagbunag sang aton manunuga, apang aton na obserbahan sa pila naton ka mga kulturan, espiritu sa Pasko daw hindi na nila mabatyagan, tungod sa pandemya nga nagtuga sang dako nga kalitan. Apisar sa mga kabudlayan nga aton agyan, ang manunubo sa aton sa gyapon pasalamatan, kay wala man kitagin pagutman sa piyak sa mga pagtilaw nga aton agyan. Dapat aton dumdumon nga may kasanag sa maitom nga galom. Hugot lang nga pagtuo sa aton makagagahom, kay siya matutom nga Dios nga magahimo sang aton mga kinanglanon. Kabay nga pagsilibra naton sa sining Paskwa, hindi masentro sa mga material nga butang nga makita sang aton mga mata. Dapat naton pinsaron kung sino nga mga utod sa Paskwa ang mapalipay naton. Instrumento lang kita sa iya bugay, ipakigbahin sa aton mga kulturan agud sila ang malipay. Ang ina panguna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio